Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon balita evening edition. Karon nga adlaw Lunes sa Abril 25 tuig 2022. Makikitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabati at pagi sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag balita. Aksyon and Defense. Kag Action Dale Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Late coordination sang DPWH Bacolod gin kadismaya sang bitaw. Comelec, madamo sa nabaton nga reklamo angot sa online precinct finder. Sa balita national, Okta ginalantaw ang 50,000 tubtub 100,000 ka mga COVID-19 cases sa palaabuton. Investigasyon sa agri-product smuggling ginapadali. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of 20. Mangin may nalamon sa pagpili sa kandidato. Mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano.
The Candidates Forum, programa sa Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talaposon nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampa sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center. Lasay sa 16 Action Radio Philippine Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal.
Dismayado ang Bacolod Traffic Authority Office sa Bitaw angot sa ginaligara late coordination sang DPWH Bacolod District Engineering Office sa pila ka mga proyekto sa dalanon nga ginapatuman sa Bacolod City. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Dennis Perma ang spokesperson sang Bitaw. May mga dalan nga na buka na antes pa man nga ginapahibalo ang Bitaw sang proyekto. Kag inehemplo sini ang drainage project sa may dalan Araneta sa may tubangan sang BDO Bangka. Ginpahayag ni Perma nga may koordinasyon sila nga nabaton sa rehabilitasyon sang Butterfly Over pero ginaligara wala naman sang koordinasyon ang DPWH sa ginakayo nga dalan sa dalom sang flyover. Ginpathag ni Perma nga importante ang koordinasyon sa tion nga magpatuman sang proyekto sa dalanon para makadeploy man ang Bitaw sa traffic enforcers in kaso nga may mga road closure o kon diversion bangot ang Bitaw hamong masami ginabasol sang publiko. Ginpahayag sang spokesman nga nakapadala na sila sang komunikasyon sa DPWH nga ipahibalo sa ilang ang mga proyekto antes sini nga umpisahan. Sa karon wala na sang dugang pa nga komunikasyon nga nabaton ng Bitaw sa dugang nga proyekto sang DPWH sa syudad. Bacolod City Councilor Dino Ramos nga mag-file sang reklamo sa Office of the Ombudsman bato kay DPWH Bacolod District Engineer Jaime Havillana. Bangon sa ginaligar, wala koordinasyon sa LGU ang pila ka mga proyekto sa dalanon nga ginapatuman sa syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Ramos nga mong chairman sa Committee on Laws kag Committee on Transportation sadto nagpasar na inisang resolusyon nga nagapangabay kay Havillana nga ipatag kun nga may mga road closures nga wala sang approval sang sanggunang panlungsod kag nga wala dapat sang administrative complaint nga ibasaka batok sa iya. Suno kay Ramos, so wala pa inisang may nabato niya sa halid kay Havillana apay nakabato ng konseho sang listahan sa mga proyekto nga ginapatuman sa syudad 2 ka semana ay nakaligad. Parayag pa ni Ramos sa Miyerkules nga adlaw, iya pangabayon ng konseho nga hatagan siya sang otoridad nga mag-file sang reklamo nga abuse of authority batok sa DPWH. Ginpatag ni Ramos nga anuman nga proyekto nga ginapatuman sa syudad dapat may nagakaigo nga koordinasyon. Gin-ehemplo sang konsehal ang natabo nga pagkakayo sang dalan sa dalong flyover sa Barangay Bata sa nga ginaligar wala sang koordinasyon sa Bacolod. Sa manumduman, una sadto ginpahayag ni Havillana nga nagapahig-angot sila sa City Engineer's Office kag Bitaw sa mga proyekto nga ginapatuman sang syudad. Attend din ako ganun sa solusyon na requesting the DPWH director the district engineer to explain why there are closures on the roads without authority coming from the LGU and that no administrative complaint should be filed against him before the office of the Ombudsman. Ang kabahin sang pagpahayag ni Bacolod City Councilor Dino Ramos. Sa dugang pangbalita lokal, ginpahayag ni Dennis Perma, spokesperson sa Bacolod Traffic Authority Office nga preparado na ang ila sini nga deployment plan sa tion nga mas madamo nga mga bulutuan ang magabukas para sa limited face-to-face classes. Sa karon masobra na 20 ka mga public schools sa Bacolod City ang nakabato na sang permiso halin sa may sanggunang panglungsod para sa in-person classes. Ginpahayag ni Perma nga bisan nga wala sila sang may nabaton nga pangabay halin sa bulutuan, nakahanda naman ang ila sini nga mga personnel para magiya sa dalagan sang trapiko sa ginapaabot pagbalik sang mas madamo nga mga estudyante sa buluthuan. Ginpahayag man ni Perma nga may naka-standby man nga plano ang Bitaw sa tion nga may mga aktibidad pa nga patigayonon sa syudad kaangay sang mga campaign rally. Ginpanugyan ni Commission on Election na Comlec Negros Occidental Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar sa mga botante nga likawan ang pagsuksok sang campaign color nga panapton nga may ngalan kag slogan sang kandidato. Suno kay Salazar, makabig ini nga illegal campaigning. Bangod ginadumilian na ang pagpangampanya sa Mayo 8 tubtob adlaw mismo sang eleksyon sa Mayo 9. Apang iyaging klaro nga ginatugutan man ang pagsuksok sang plain nga panapton bisan ano nga duag basta wala lamang nagapakita sang pagpangampanya pareho sa pagtipon-tipon o kundungan nga pagkato sa presinto sang isa ka grupo. Sandig sa Resolution Number 10695 sang COMELEC, ginadumilian ang election campaign kag partisan political activities sa adlaw sang eleksyon. Sa dugang pang balita lokal, madamo sa mga reklamo nga nabaton si Commission on Election ng COMELEC Provincial Supervisor Attorney Roberto Salazar, may kang tanan sa online precinct finder. Pila sa mga reklamo amo ang pagkadula sa ngalan sang botante, mahina nga access sa site, error kag under maintenance nga notifications sa
Ging klaro ni Salazar nga may mga kabangdanan kun nga ini ang nagakatabo pareho sa pag-deactivate sa ngalan sa mga botante kung wala makaboto sa duwa ka sunod-sunod nga eleksyon kag ang mga pagsulundan man sa overseas absentee voters. Gin panugyan ni Salazar nga pwede malantaw sang botante ang iyang ngalan sa listahan nga gin padala sa COMELEC sa kada barangay o kon mismo sa opisina sang komisyon sa Banwa kag syudad. Nagligad nga Abril 22, ginanunsyo sa COMELEC nga pwede na malantaw sang botante kung anong ilang polling precinct pagiman sa online precinct finder nga voterverifier.comelec.gov.ph. Nagapati si Salazar nga kulang ang ginhatag nga impormasyon sang iban ganin abudlayan ang mga ini nga maka-access. Well, actually, damo naman sang nabaton emails no? Na naghatag sa aton feedback. May ara nga not found, no? May ara nga deactivated. Well, ginamatamat man naman na sabat. Parang email sila ginasabat namin pagiman sa email. Kaya kung isa mag-email sila, kulang-kulang man detalye. Nabatian si COMELEC Provincial Supervisor Attorney Salazar. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 22 sa Action Radio Philippines Standard Time DTX 500 capsule mga ka-aksyon. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series. Mangin may nalamon sa pagpili ng kandidato. Mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kon tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka mangyubahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radio Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato.
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon.
Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa Lasay sa 33 sa Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga balita national, ginpahagi ni Ookla Research Fellow Dr. Guido David nga posible magsaka ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas sang 50,000 tubtub 100,000 sa palaabuton kasunod man sang pagsaka sang kaso sa ibang nga pungsod kang isang South Africa kag India. Ginpathag ni David nga ila ginamonitor ang sitwasyon sang COVID-19 sa ibang nga pungsod kag nakitaan nga sa South Africa may pagsaka sang 1,000 cases to 4,000 cases sa sulod sang isa ka semana. Ginpahayag sini nga sabay naman sang India may pagsaka man sang ginatos ka mga kaso sang COVID-19 tubtob 5,000. Ginpahayag ni David nga ila ginakabalakan ang sitwasyon bangod daw nagasunod ang Pilipinas sa sitwasyon sa ibang nga pungsod kang isang South Africa, India kag Indonesia. Hindi pa mapalayag sang Okta kung saan-o matabong pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Ginaangot ni David ang pagsaka sang kaso sa South Africa sa bagong sub-variant sang mas makalalaton nga Omicron variant nga BA.4 kag BA.5 samtang sa India naman ang bagong Omicron sub-lineage nga BA.2.12. Pinapadali sa karon sa Department Good day everyone! Ako gali si Justice ang investigasyon sa smuggling sa agricultural products kasunod sa panawagan nga tapnaon ang illegal nga pagpasulod sa mga produkto sa Pilipinas. Suno kay Agriculture Undersecretary Fermin Adriano, kinahanglan nga padalion ang proseso agud nga mangin ehemplo kag ma-discourage ini tungod ako ang madula sa kabansang pungsod kag mas malala ang epekto sini sa mga mangunguma. Ang payag ni Adriano nagwa kasunod sang investigasyon sa Kongreso sa ginaligar, smuggling sang agricultural products kag partisipasyon sang pila ka mga high-profile personalities sa illegal nga baligyaanan. Sa iban nga balita national, ginapanginwala ni COMELEC Commissioner George Garcia ang report nga wala ang ngalan ni Vice President Leni Robredo sa isa ka balota sa may New Zealand kag gintawag ini nga fake news. Suno kay Garcia, ang mga balota ang naimprenta sa kada batch kag dapat may pilaman ka mga reklamo ang ginpadangat sa ila kung matuod ang amo nga mga aligasyon na. Ginpahayag pa sang commissioner nga ginkompirmara sa iya ni Paulo Reyes Garcia, ang anay miyembro sang Parliament sang New Zealand, ang resibo sang balota nga yara ang tanan nga ngalan sang mga presidential candidate. Ginpahayag pa ni Garcia nga iya imbestigaran ang nga insidente bilang pamuno sang Task Force Against Fake News. Magapakigangot man ang COMELEC sa NBI para matalakay ang ini nga issue. Action
Radyo Philippine Standard Time, alas 6:35, ang eksperyensya ni Manila Mayor Esco Moreno sa Dumagoso sumungman ang 23 ni katuig sa public service amo ang naghanda sa iya sa pagpapili bilang presidente sa piaksang pila ka mga nagakontra. Sa virtual meeting kaupod sa mga miyembros ng Filipino-American community nga nabase sa Los Angeles, California, ginpahayag ni Dumagoso nga ang kalawigunan niya sa serbisyo amo ang nagtudlo sa iya nga hatagan balor ang pagtinghwa kag paghangup sang masa. Sinumpa sa Action Democratico Standard Bearer nga ang koneksyon sa publiko amo ang nagpabakod sa iya kag nangintutok sa iya pang gobyerno sang magsulod ini sa public service. Sa balita, una sa aksyon! Lasay sa 36 Action Radio Philippine Standard Time. Oy, by the way, Action Ana, happy birthday kay sister mo. Happy birthday kay Dina Defensor. Dina Defensor, nalipat ko sa iyang siningang ngalan, happy birthday. Inyo na batian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Lunes, Abril 25, tuwig 2022, sa luwat kaming inyo mga tag-balita. Action and Defensor. Kag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Action Radio #1